sasapat. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda, pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo. Prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Wag nang mangamba, kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako ko sinta,
hanggat ako'y nabubuhay. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor
candor and politeness we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan, kagyari naman kita sa atong programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi, isang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa aton isig katawo. Sa liwat, ang inyo abyan sang kahanginan, si Sister Nina Lorilia sang Daughters of St. Paul. Kasubong sang naandan, kaupod man naton diri si Father Francis Perez, Pura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Kaupo naton subong si Sister Nina. Si Father Francis, nagatamiyaw sa tanan sa inyong tagpalamati. Mga muyo kita upod sa aton santo nga ginapadunggan. O Diyos nga makagagahom, himua nga sundo namon ang laygay kag mga sulonda ni San Pedro Damian,
agud madangat namon ang kabulahanan nga dayon paagi sa amon pagigugma kay Kristo, labaw sa tanan kag sa amon pag-alagad permi sa imo simbahan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Pedro Damian, isa ka obispo sang aton simbahan. Si San Pedro Damian natawo sa Ravenna, Italia sadtong 1007, kag siya napatay sa Pebrero 22, 1072. Si San Pedro Damian amo ang pinakakamanghuran sa ilang magutod. Ang ila ginikana namatay sang bata pa sila, kag gindala siya sang iya isa ka utod nga lalaki. Apang gintrato nga daw isa ka ulipon. Ini wala marikom sa igtalupangod sang ila utod nga pari sa Ravenna, kag ginbuligan siya. Ano balang ginhimo sang aton utod sa imo? Ginkabig kaniya nga isa ka ulipon. Ginpabayaan kag wala gid sang pagkabalaka sa imo. Buligan ko ikaw, agod nga makaeskwela ka. Salamat utod ko nga padre sa pagluwas sa akon. Sa imo pagbulig, kagluyag ko gid nga makaeskwela man, pareho sa imo. Maalam ka. Kag kinahanglan mag-eskwela ka, agod makatapos ka sang imo kurso. Ano balang luyag mo nga profesyon? Luyag ko kung tani nga mangin kaangay man sa imo. Maging alagad man sa mahal nga Diyos. Ati, kung may ara ka nga bukasyon, mga muyo kita, kung amoy ning kabubuton sang Diyos para sa imo. Maalam si Pedro Damian, kag natigayon ang iya pag-eskwela sa teolohiya, kag canon law, kag sang ulihi, nagbalik sa Ravenna bilang isa kag profesor. Sang ulihi, nagpasakop siya sa grupo sang Benedictine monks, mga sumulunod ni Santo Romualdo. Iya ginbayaan ang iya trabaho bilang isa ka profesor, kag nagkabuhi bilang isa ka ermitanyo. Tungod sa iya kaukod, kapagsik, kag kaidid, naging isa siya kabunayag nga manugpatigayon sang pagbag-o sa kabuhi sang simbahan kag sa iya sinidisiplina. Ginhimo siya nga kardinal sang Ostia, kag nagtrabaho siya sa patag sang diplomasiya kag sa paghimanwa sa simbahan. Ginadumdum siya bilang isa ka maging alamon nga manugpatigayon sa pagbag-o tungod sa iya kabuhi sang pagpinitensya. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Pedro Damian, kag upda naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga mga reflections. Si Saint Peter, si San Pedro Damian. Siya obispo sang Ostia, kag doktor sang simbahan. Hubin pa o kung lamharon pa ang iya sadto nga edad, sang napatay ang iya amay kag iloy. Ilo na siya. Kag bangod sini, nag-istar siya sa isa sang iya utod, iya nga magulang. Kag sa iya nga pag-istar dira, ginatratar siya sang iya magulang. Hindi katulad bilang isa ka manghod, bilang isa ka utod. Kundi ginapintasan siya, ginapaubra nga da hindi utod sa malipot nga pulong sa istorya sang iya kabuhi. Ginakonsiderar siya nga slave o kon esklabo sang iya nga utod. Permi siya nga ginasugo kag ginapadala sa pag-atipan kag sa pagdamog sa mga baboy. Si Peter Damian, maayo gid kag malapit sa mga imol. Ordinaryo lang sa iya ang pagpakig-upod sa mga pigado, kag siya pagani ang nagaalagad sa ila sa lamesa, kag ang iya gid mismo nga mga kamot amo ang naga-attender sa ila, ilabi na gid sa ila nga mga kinahanglanon. Suliton, ini sila amo nga mga imol kag mga pigado. May isa man kautod si Peter Damian nga naluoy gid sa iya. Ginkuha siya. Halin sa iya mapintas nga magulang nga ginaesklabo siya, kag diri nakaiskapar siya sa kapintas ang iya nga utod sa tanan nga kabudlayan kag kapigaduhon. Ginpaeskwela siya sa nasilingko na sang isa ka utod. Kay ini galing nga utod niya ang nga nagkuha sa iya
isa ka archpriest sa Rabina, butsing ganon nga ti isa ka religyoso. Maalam si Peter, kag sang ulihi, nangin profesor siya, ukon maestro siya. Sa iya kaugalingon, mga kauturan, si Peter Damian masyado ka-istrikto. Kag subong man, simple lamang ang iya nga ginabayo. Bulbulanon ang iya nga t-shirt, kag iya ini ginasampawan sang simple man niya nga bayo. Permi siya nagapuasa, kag inuras siya nga nagapangadi. Sang ulihi nagdesider, kag naguntat siya sa pagtudlo, sa iya pagkamaestro, sa iya nga pagkaprofesor, kag nagdidikar siya sa pagpangamuyo upod ang mga Benedictines sa reforma ni San Romualdo sa Ponte Abiliana. Upod ang duha ka mga munghe, nangabuhi sila nga mga ermitanyo. Si Peter Damian permi nga nagapangamuyo. Jutay lang permi ang iya nga tulog kabangdanan nga gin-insomnia siya, hindi siya makatulog. Kinahanglan niya ang pasensya sa pag-atipan sang iya kaugalingon. Nga kun wala siya nagapangamuyo, nagabasa siya sang santos nga kasulatan ukon ang Biblia. Ang abot nagsiling nga kun mapatay siya, si Peter Damian ang dapat nga magbulo sa iya. 5 ka hermitages o kung mga ermitanyo kag subong man mga balay sini ang ginpundar ni San Peter Damian. Iya nga ginpabakod ang iya nga mga brothers on prayers kag ang solitude kag luyag niya nga magkonsiderar sila nga wala sa ila kaugalingon. Ang Santo Papa, labing hinigugma nga mga kauturan, periodically, kinatawag kag gatawag sa iya to be the peacemaker. Siya amo ang magapatunga sa gamo sang duha ka mga abot nga wala nagahangpanay, ukon ang mga pari nga nagailinaway. Ukon ang mga opisyalis sang gobyerno nga may disagreement sa Roma. Natural ini. Kiti, ang gobyerno may kaugalingon man sila iya nga pagtanaw sa ilang pagdumala sa mga tao, apang ang Roma may pagtanaw man total para sa tanan nga mga tao nga ginatawag naton subong sa moderno nga panahon ang total human development nga agud maluwas naton ang isa ka tawo, maluwas naton ang iya kalag at ipano naton ang lawas kag ang kalag. Sang ulihi, si Pope Stephen IX naghimo sa kay San Peter Damian nga Cardinal Bishop sang Ostia. The word kag ang mga tinaga nga iyang ginpanghambal permi amo ang pagdula sa ginatawag nga simone. Kag nag-encourage sa iya kaparian to observe celibacy kag nag-engganyo sa mga diocesan clergy nga tingob nga mga buhi kag imintinar ang schedule sa pagpangamuyo kag sa pag-obserbar sini religiously. Ano ini ang simone? Sa nadumduman panakon sa gihapon, masami na akon nga ginahulam ang akon sa una maestro mo kaayo gid patay na si Monsignor Ramoncio sa Haro. Ang simone, ang selling kag buying sang secret object sa mga nagapang takaw sa mga gamit sang simbahan, na mga daan nga mga gamit sini o kon mga antiques ang nagapanguwa kag nagabakal sini isa ini kabahin sa ginatawag nga simone. Kag amo man gani nga ginsiling naton diri nga iya man ginmando nga dapat gid obserbahan ang celibacy during the time sang ordinasyon sa pagka diakono. May ara nga daan nga promesa nga magapabilin siya nga celibate, single siya agon makaalagad siya sa Dios kag subong sa iya isig katao sing tutal. Kag amo ini nga hindi sa kapangasawa. Amo gani nga nagsiling man diri gini inganyo niya ang mga diocesan nga mga kaparian nga magpangamuyo gid magmintinar sa mga schedule sa pagpangamuyo sini. Luyag niya nga ibalik ang disiplina sa mga religious kag sa mga pari. Ginwarningan niya ang mga pari against needless trouble na isa man ini. Sadto nakita na ini ni Saint Peter Damian nga may mga pari gidya nga ti abaw pala biyahe.
gintawag nga needless travel. Nablaway ka pulos-pulos ya, biyaan ng parokya o kundiin, no? Lakat. Ang violation of poverty kag ang too comfortable living. Na sa pagid ini nga nakita sang una ni Saint Peter Damian kagin remind niya kami nga mga kaparian sang ang amon nga pagbayular sang pangabuhi sang kaimulon poverty kag ang pagpangamuyo pagpangabuhi permi komportable kag mahapos nga pangabuhi. Amo gani nga sang ulihi masami nga iya nga ginpangayo nga ma-retire siya nga Cardinal Bishop sang Ostia. Apang masami nga way man ini ginapamatian sang Roma. Apang finally si Alexander II nagpasugot sini. Nalipay si Peter Damian kag nagbalik siya bilang isa ka monghe apang ginapatawag siya liwat nga Papal Legate sang Santo Papa. Pagbalik niya sa Ravenna, naghilanat siya. Upod ang mga monghe, nagapangadi sila sang ila divine office sa iya higdaan. Kag napatay si Saint Peter Damian sa painsa sang Pebrero 22, 1072. Sang tuig 1828, gindeklarar si Peter Damian nga doktor sang simbahan. Mga utod, amo ini ang kabuhi ni Saint Peter Damian. Simple, malipayon upod sa mga pigado kag mga imol. Apang ang iyang pag-alagad sa Dios wa ising kapin kag kulang. Sincero siya. Hasta ginhalad niya iya kabuhi kag ang pagdedikar sini kag ang pagpahanumdum perme sa mga relihiyoso kag sang mga kaparian nga dapat sila magpangabuhi sang simple kag indi magpatuyang kag magpangabuhi sang mahapos kundi magantos upod sa aton Ginoong Hesukristo. Sa liwat si Father Francis Perez nagapaalam sa inyo kag nagatamyaw sa inyo tanan sang maayo gid nga pagpamati. Kabay pa nga si Saint Peter Damian sa gihapon magaupod sa aton tanan kag magatudlo sa aton sang tanan naton nga mga kinahanglanon adlaw-adlaw upod ang aton Ginoo kag ang aton isig katawo. God bless you and may God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imudugang nga pagpakilala sang kabuhi ni San Pedro Damian, isa ka obispo sang aton simbahan. Ining santo naghimulat tubtob sa kamatayon sa pagpangapin sang kasuguan sang Dios. Kag wala siya mahadlok sa mga tampalasan tungod kay napasad siya sa malig-on nga sadsaran. Ang Ginoo nagasiling, pangitaon ko ang akon mga karnero kag ihatag ko sa ila ang isa ka manugbantay nga magatatap sa ila. Ako ang Ginoo manginila Dios. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City, or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayuon ang bendisyon sang aton mahal nga Dios.
Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkad. Sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga gingikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang kapawa. Malipayon gid nga pagpamati, mga hinigugma ko nga mga utod kag abyan kay Kristo, kag maayong adlaw sa inyo tanan, ilabi na gid sa aton mga maukod nga tagpalamati kag followers sang sining aton programa. Yari na kita sa ikawalo nga Domingo sang ordinaryo nga panahon. Sa gihapon ang akon gid pagtamyaw sa aton tagpalamati dira sa Diocese of Bacolod, sa Diocese sang Kabangkalan, San Carlos, kag sa bugos nga Negros Occidental kag Oriental. Dira man sa Cadiz kag Sagay, Iloilo kag Guimaras, sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, subong man dira sa Rojas City kag Capiz. Kalibo kag Aklan kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intentions pagtamyaw man sa tanan nga nag-text sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Ang Ginoo amo ang akon kabakod, ginlikaw niya ako sa katalagman, ginluwas niya ako, kay iya ako nahamutan. Karon mga muyo kita nga ang Dios magpaluntad sang paghidait sa kalibutan kag sang kahilway sa iya simbahan. O Ginoo, tuytoyi ang lakat sang kalibutan kag ihatag sa imo simbahan ang kalipay kag paghidait sa pag-alagad sa imo sing hilway. Ipaambit sa amon ang kabuhi sang grasya, agud mangintakos kami sa pagkabuhi sa imo presensya. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 6 versikulo 39 tubtob 45. Si Jesus nagsaysay man sa ila sining palaanggiran. Sarang bala matuytuyan sa isa ka bulag, ang isa pa ka bulag. Hindi bala sila nga duwa mahulog sa kanal. Ang gintutunan, hindi labaw sa iya manunudlo. Apang ang bisan sino nga nahanas nasing husto, mangin kaangay sa iya manunudlo. Nga abala ginahatagan mo sa pagtamod ang pagpuling sa mata sa imuutod, pero wala mo ginasapak ang lipak sa imo kaugalingon nga mata. Paano ka makasiling sa imuutod? Utod, tuguti ako sa pagkuha sa puling sa imo mata. Kung hindi gani ikaw makakita sang lipak sa imo kaugalingon nga mata, hipokrito, kuhaanay ang lipak sa imo mata, kag dayon makakita ka sing maayo sa pagkuha sang puling sa mata sang imo utod. Wala sing maayo nga kahoy nga nagapamunga sang malain nga bunga, kag wala sing malain nga kahoy nga nagapamunga sang maayo nga bunga. Ang tagsa kakahoy makilala sa kaugalingon sini nga bunga. Ang mga tao wala nagapamupo sang higos sa tunokon, ukon sang ubas sa sapinit. Ang maayo nga tao nagapagwa sang maayo nga mga butang halin sa manggad sang kaayuhan sa iya tagipusoon. Ang malain nga tao nagapagwa sang malain nga mga butang gikan sa iya kalainan. Kay ang ginahambal sang baba nagaawas gikan sa tagipusoon. Matahom ang Ebanghelyo sa karon nga Domingo, kagagod nga aton mahangpan sing lubos ang mensahe sini, aton pamatian kag updan si Father Jerevel Celestial, chaplain sang University of St. La Salle, Bacolod City. Mamati kita kay Father Jerevel.
Maayong adlaw, Father. Mayong aga Sister Ninia, mayong aga sa pinangga akong makuturan. So we are now on the 8th Sunday in Ordinary Time. So this would be the last Sunday. Then next we'll be celebrating the season of Lent. The first Sunday of Lent na kita. So let us now learn our readings. So the first reading today was taken from the book of Sirach. So we continue the book Sirach, or the beautiful book of Sirach. No? So once again, tingnan natin ang ining libro. So it contains practical guidelines as we deal with one another. So nang contains aton nga first reading man. So ginambal niya, do not trust first impression. Kaya kita mahilig kita sa impression ano. So we deal almost on the physicality, on the external. So in a first instance, kung namiyan kita, but it does not always have that kind of perspective. Second, remind mo kita nga to see the sincerity of that person, we need to discover as we live together. And lastly, do not simply flatter anyone. We deal with sincerity. That is the content of our first reading. And the second reading today was taken from the first letter of St. Corinthians. So we continue the topic resurrection. So last Sunday we talked about that we will be having a new body, an imperishable and immortal one. So the state of the risen cannot be compared with the state of those who still live in the world. So lain niya ang pagkabuhi nga nabanaw ka na kapag kabuhi nga ara ka pa sa kalibutan. So kay ka sa kalibutan, obviously masig kita nga you'll be experiencing all human frailties, all human weaknesses and boundaries. And even so to say, kinaton ma-experience ginaton ang mga allies ng kamatayon. So death with all its allies, that is sorrow, illness, hunger, violence, hatred, ma-experience nato nina. But in the concept of resurrection, we will no longer experience all of them. So we will be having a different kind of life. That's why si Paul gamba sa aton, we are being exhorted to focus our eyes to the heavens, where true life is. So tanayin nato mga kutura, no? As we observe evils in this world, and they enjoy so much the things of the world. So the life now is okay, pero nagana nato, it is not yet that perfect life. So the life here and now is quite good, but nagana nato, it is not yet the finality of life. So we may enjoy life here on earth, but it is still lacking. It is not yet a perfect kind of life. So we are meant to live for eternity and the life to come, and that is what we are hoping and expecting to possess eventually. So, dapat i-rechannel man nato atong attitude na sometimes out of tune. That is the content of the second reading. And today's gospel, we continue the gospel of St. Luke. So, last Sunday we talked about the upsetting and demanding teaching of Christ. That is why some Christians cannot take it. So, they wanted to soften it. Kinapahumok nila, no? Less demanding and suiting it to human frailty. Kita man kasakit that you are able to forgive, even sinay mo to love your enemies. Kung ano pa dang buhato na si mo, you simply tend not to give a negative response. So sa tamo ng atong gospel subong, siya natong gina-address ining ang ining lang softening sang mga different principles. Para sa ila nga kung kasakit sa pangabuhi, dapat may little twists. So muna, these are now the three simple contents of the gospel. So number one, obviously about a blind person guiding another person. Obviously hindi na matabo makutura na we cannot be a guide if we are also a blind person. So both of us will fall if we are that blind also. Then the second one, para sa iban ng mga illuminated sila, they can always be right, they can always even surpass their master. So regarding teacher and master, talaga nato we are simply learning from the master. We may, so to say, learn more pero talaga natin we cannot really surpass our master. Then eventually, the noticing of the splinter and the lags. Kasi ang splinter, puling. Kasi nga lag, dako-dako nga tablon sa mata, no? Pero we tend to notice the details from other people, specifically their own fault, their own sin. It is always easy to find wrong. That is so human. That is very real. And we are practicing that makuturan. Ang mga gina-kurikan kita,
sang atong mga panimuot nga dapat naton tsaktuhon gid. So what are the points that we can get in today's gospel? So number 1, I want to share with you the Latin saying, nemo dat quod non dator. We cannot give what we do not have. So if we are a blind person, we cannot also guide somebody because we are blind. So kung wala ina sa aton nga kapasidad, hindi nato mahatagi na. We cannot, sinaton bala may mga saying sa kisa sa mas bidyang gagwa, no, gaperlano, we cannot pour from the empty cup. Kung wala ang unod, ano ihatag nimo? Siyempre wala, kay wala gani unod. Di mo man ang matabo sa aton. That's why we need first to learn to sinaton nga to be filled with the gifts of the Spirit, to have some gifts necessary, virtues, values, so that we can also be of help towards other people. So that is the first principle na dumdumo naton. We must have something so that we can share also towards other people. The second point that I want to share is about hypocrisy, hypocritai. So we notice a lot of fault from other people. We notice a lot of sins. Be reminded, we have our own evils, and it is enough for us to entertain our own. So ang term hypocrisy, it comes from the Greek term hypocritai, nga meaning sinabala nga putting a mask, and you tend to actualize or characterize the mask you are putting on. That is why sa Grego nga perspective, ang recite sang storya, amo ang mga sinaton ang group of people, but it is always actualized by some actors nga nagasuksok sang maskara. So muna no, theatrically. So sometimes we tend to do that, no? We present ourselves as who we are not. So pretension, pretending who we are not. That is why sa hypocrisy concept, amo ni mga points na dapat naton dumdumo, no? Let us always live a life of integrity. Kasi naton, we are not dichotomizing the word and action. We are not dichotomizing the word and action. Secondly, we live to the very standard. Not only sinaton lang, not double standard. Kasi naton, we do something good in our left hand, but we are also doing something evil in our right hand. So kabudlay sa duplicity, double standard. So sometimes we are used to that kind of living, but obviously we are being challenged to live in a state of integrity. No. Let's not pretend who we are not. That is the second point regarding hypocrisy. Third one, ginambal, no? Ex abundancia cordia os loquitur. So from the abundance of the heart, the mouth speaks. So kung tanaw naton, ano bala ang nagapuno sa atong tagipusoon? Kaya kung amo nang unod sa tagipusoon naton, automatically amo mala ginahambal naton. If we are full of love, we can always utter words of love, words of respect, words of care. Pero kung aki ikaw, so you can also utter a lot of negative words. So dapat manguton tumato ko galing, let's also examine ourselves. What is in our heart? Kasi nato nga automatic nato nga mahambal sa aton isigatawan, eventually actualize it. So tatangin natin mo mga bagay nga pamalandong nga taon sining nga semana, and we just simply follow if it is good. Let us also avoid if it is quite evil. So number 1, let's always practice integrity. Second, a life of standard, not duplicity. Simply put, my dear friends, these are the 3 important principles that we need to live this 8th Sunday in ordinary time. The first one is, what are our hypocrisies that we should stop? Mga pretensions naton nga ginapangabuhi naton because we are being challenged to live a life of integrity and standard. Second point, be reminded ni modat kud non dator. Kung wala kita, wala man kita sa maihatag sa iban. O simply, kung wala unod ang ato nga kabuhi, wala man kita i-share sa ibang nga tao. That's why we need to fill up our lives with virtues and necessary qualities so that we can be instrument of God's love and mercy. And lastly, ex abundancia cordia os loquitur. In the fullness of heart, the mouth speaks. So be reminded, ano bala ang arasat na tagipusoon? It could be a positive one or it could be a negative one. We hope it is a positive one. That's something to be shared for other people that can lead us, all of us, to life eternal. So may God bless us all.
Salamat gid Father Jerevel sa imong pagpaathag sang mensahe sa karon nga Domingo sa mga balasahon ilabi na gid ang ebanghelyo. May God bless you sa imo mapinadayunon nga pag-upod diri sa aton programa sa kada Domingo kag sa imo man pagpaambit sang imo panahon bisan ikaw masako. May you have a fruitful Sunday. sa akon sa bugos nga adlaw nagasalig kami sa imo o Ginoo ipakita sa amon ang imo dalanon ang imo kamatuoran kag imo kabuhi nga dayon ang imo mapinadayunon nga gugma ginpakita humalin pa sang una kag ang imo kaayo o Ginoo dumdumaman ako nagatawag sa imo kamatuoran kag imo kabuhi nga dayon o Ginoo ipakita sa amon ang imo dalanon ang imo kamatuoran kag imo kabuhi nga dayon. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo, samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen.
sin is multiplied very easily throughout the night in every part of the world. Thousands of great machines operating at astonishing speeds produce millions and millions of copies of magazines, newspapers, and tabloids. Each evening, crowds of moviegoers watch motion pictures, violent and pornographic. For practically the entire day, radio and television are on the air with programs, good and bad. And to top it all, more young people frequent in internet cafes. Who is to say what percentage of what they read, watch, and hear is good, and what percentage instead is dangerous? Be a modern apostle and communicate the good news using the media of social communications. Where is humanity heading? Toward what goal is it aiming? Humanity is like a great river flowing into eternity. Will it be saved? Will it be lost forever? Be a modern apostle and lead others towards heaven. The Daughters of St. Paul are missionary sisters serving the church through the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Migs, sinong butuhon nyo? Siyempre, ang manggaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute. Tisoy, para kung may sosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung represent siya sa aton banwa. Kinahanglan gidyang maisog para bala ang tanan ko rogaw. Ikaw, sino ang kandidato mo? Ang tampad kaghanda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matuod-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alangan. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Mga utod kagabyan ko dira kay Kristo, madamo gid nga salamat sa pagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyo mapinadayonon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyo pagpamati. Aton man dumdumon sa aton mga pag-ampo ang aton mga kauturan nga biktima sang gyera sa pungsod sang Ukraine. Kabay nga ang paghidait magluntad sa tunga sang mga lideres sang pungsod sang Russia kag Ukraine, agud mauntat na ang gyera nga wala sang iban nga dulot sa mga tawo, kundi pag-antos kag kamatayan. Tubtob sa madason nga Domingo, March 6, 2022. Kakabay nga ang bendisyon sa aton mahal nga makaako, magpabilin sa aton tanan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan.
Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatug